Kag sa uno sa mga balita subong nga adlaw. Subong nga adlaw may mga driver nga nagkakasang ilang mga plastic barriers pero kalabanan wala anay nagkakasa kakulba nga base dakpon kay wala sang memo. LTFRB Region 6 nagpatag nga pwede na ini mapangkakas. May report si Nico Delfin. Wala anay nangakas sa mga plastic barrier ang kadamaan sa mga driver sa ilang ginamaneho nga jeep samtang wala pa sang memorandum gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ginanunsyo sang pamunuan sang Department of Transportation kag LTFRB Regional Office nga pwede na mapatuman ang pagkakas sa mga plastic barrier sumugod karon nga adlaw. Nagpangduha-duha pa una ang jeepney driver nga si Dexter Torda pero sang mahibaluan niya ang balita gikan sa iyang mga kaupdanan, gilayon niya gingkakas ang mga plastic barrier sa sulod sang ginamaneho nga jeep. Kakson eh. Kakson na. Hindi ko man kutani gani kakson gina. Ngaman. Kiti ladok man ko mo. Ambal gani araw. Si useless man kasi, di ba? Ano man nagyapon kung ano, di ba? Amo man nagyapon mo kung ano, hindi man sasabad. Pero kung virus talaga, malusot-lusot. Tapos kung tuod man nga mahuyatan na, kung may virus ang ano, arada agapin. Pero bisan may memo man o kung wala, ginpakamaayo naman sang pila ka mga driver kasubong na lang sa mga nagabiyahe Burgos Alangilan nga hindi anay pagkakason ang mga plastic barrier para sa ila magluwas nga makalikaw sila sa posible pagpanakop. Hindi man gihapon ini makabulig sila pagbiyahe, bangod limitado gihapon sa 50 to 70% ang mga pasahero sa mga pampubliko nga salakyan sa idalom sang Alert Level 4 status sang Bacolod. Ini-order na yan, kaya lang daw huwag pa nang gito kulpas. Problema maguna ka ukas, mas ikaw na dakon lang. Sino ko naman nakop in kaso? Huwag man ano, kaya lang daw, siyempre, bigado daw sa kung mga tsimpuhan ka pa sa makuha na yan. So, magyapon, kung ipaw kasi ng barrier, ano magyapon, 75% magyapon na pasayro. Bagay, hindi pwede ka, Hindi magyapon, kung mga ganaon sila na seating capacity na, pwede na na-option. Suno kay Ang Executive Director sang Emergency Operations Center nga dapat masiguro man nga hindi overloaded ang mga jeep kag nagagamit sang face mask kag face shield ang mga pasahero. Let's stick to the minimum health protocols to keep ourselves safe. And kung commuter ka, dapat din nga magpa-vaccinate ka because you're exposed every day. Ginalauman sang katapos ang transport sector nga kung mapanubuan na ang alert status sang Bacolod, base pa lang mapasakaan na ang ila passenger capacity, agud bisan paano makapahagan-hagan man ini sang ila palasanon sa nagapadan nga pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Damlag pa, ginaanunsyo na sang LTFRB ang pagkakas sa mga plastic barriers bangod wala man sang medical study nga makapamatuod nga ini ang makapugong sang pagpanglaton sang COVID-19. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.